5 ka persona lagi pang isa ka menor de edad arestado sa separado nga drug buy-bust operation. Yaring balita nga aton gintutukan. Arestado ang negosyante nga si Denmark Camulin, 41 anyos ang balabag Pavia, kaupod ang iya tinamo nga si Roy Floro, 43 anyos ang Cordero Haro, kag isa ka 17 anyos nga menor de edad. Nakuha sa ilang 11 tanan ka sachet sa suspected shabu, kag 10,000 pesos nga buy-bust money. Ako sundado, gusto malingon, tumamay kong nagamit, kung pagbaligya. Sunod sa Pavia Police, kilala nga ginkuhaan sang iligal nga droga ang subject nga si Hamulin. Nag-transfer na siya sa area, no? May makanto siya sa Ruas. So this morning natigayon ginato ng buy-bust operation. Arestado man sa separado nga drug buy-bust operation sa barangay Aganan Pavia ang 23 anyos nga estudyante nga si Erwin Lucero sang barangay Uka-1 kag anay OFW nga si Gerson Agustin, 35 anyos sang barangay Aganan. Kailan ko mo sa gamit, sir? Gapon na. Sino niyo binukuhaan? May kilala. Din-drop lang ito. Na-recover sa duha ang siyam ka mga plastic sachets sa suspected shabu kag 1,500 pesos nga buy-bust money. Preso sa Pavia MPS sa mga suspetsado. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, 1 West Visayas.